Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Sa Bacolod City naman, bawod duha ka lalaki nga nangawat sa cellphone sa sulod sang laundry shop. Nadakpan ka ginkastigo sang mga residente. Yaring balita nga itong gintutukan. Nagbakalang sang paniagang nagabantay sang sininga laundry shop sa Barangay 23, Bacolod City, pasado alas 10 kahapon, February 5. Nabilin sini nga naka-charge nga cellphone sila pwesto sang ginkawat sang duha ka lalaki. Sa pagsaysay sang upod sini sa trabaho, nagsulod ang duha ka lalaki kag ginkuha ang naka-charge nga cellphone. Marasig ang maining nga nagdalagan pagwa kag nasugata pa sang tag-iyang cellphone. Sang nahibaluan nga wala ng cellphone, nangayon sa bulig sa mga residente agud malagas ang mga kawatan. Tigaling kay ti wala sa choice ng bakal sa sudaan. Tapos, Pagbalik yun di ko no, may nakita siya nga duwa ka tao nga nagdalagan pagwa. Tinagdalagan man sa pasulod ng kita agad yung cellphone niya, wala na. sa sininga video, makitaan nga nagahapang duha ka lalaki sa dalan. Ginkilala ang maining nga kanday John Leo Dequina, 22 anyos, kag Edson Antilla, 37 anyos, lunsay residente sang barangay 16. Arrested na siya kag ginmob ni siya sa mga bystander sa area. When you say mob, sir, yun ano Ginpulihan sa kastigo sa mga bystander sa Gilayon nga ginaresto sa kapulisan ang duha ka sospek nga nakaagom sa mga pilas, tugas ang pagpangkastigo sang mga residente. Nabawi naman ang cellphone sa biktima. Wala na makuhaan sa pahayag sa News Team ang mga sospek nga ginhilway na sa prisuhan matapos mag-lapse ang reglementary period. Wala pa nakadesisyon ang biktima kung mapasaka inis ang kaso. Sunod naman sa BCPO, importante nga mapasakan sa kaso ang mga nagahimo sa illegal nga aktibidad. Agud madudla, kag hindi na makapang biktima pa. Ang balok ang mga gahimo sina, gabalik-balik lang kung hindi naton filean sang kaso. Kag once kung mag-file kita sang kaso, siguraduhon naton nga atina naton ang mga hearings until sa madesisyonan sang korte. Opo, Kiril Casillo, Adrian Prietos, Western Visayas.